Iban pa nga nagapanguna nga balita, naglabot na sa 4,161 ka mga aftershock ang na-record sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS kasunod sang magnitude 6.9 nga linog sa Bogo City, Cebu sang Martes ang gabi Setyembre 30, 21 sa sini nga mga aftershock ang nabatyagan gid suno sa ahensya. Yara naman sa 1.0 tubtub sa 5.1 magnitude ang kusog kangay sang na-record kay nasang aga sa Bogo City, kanabatsyagan man diri sa Panay Lakip sa Iloilo City. Sina sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, naglabot na sa 68 ang napatay, samtang padayon nga pagtayog ang mabatsyagan sa lugar. Gin-revise ang ahensyang death toll, halin sa nauna na report nga 72 ang napatay. Ini kasunod man sang pahayag nga mas credible ang indicator nga ginbasehan. Kadaman sa mga residente nagapahuway subong sa kilid sang karsada dito sa Cebu kag ginapang putos ang ilalawas ang plastik bangon sa peligro sang padayon nga aftershocks kag delikado man nga mga infrastruktura. Dugang pa sang PHIVOLCS nga mas madamo pa nga aftershocks ang ginapaabot nga matabo sa masunod nga mga inadlaw mangin sa masunod nga sinamana.